Kagyari na pang pabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo sininga weekend. May isa ka tago nga lugar nga natabunan sang fog kag naga sea of clouds kung kaagahon sa Kabangkalan City. May bungyod, kag kung sa kaon mo, overlooking sa Mabinay, Bayawan kag Kabangkalan. Parayon ang construction sa sininga campsite kag ini ang aton katuan buwas sa tripping ni Ruming. Isa sa mga growing sports globally ang Tchouckball. Isa ini sa naghatag sang interes sa mga bago nga henerasyon kag mga atleta. Kabay na diri ang grupo sa mga homegrown athletes sa Bacolod nga naghatag bugal sa pungsod sa mga international Tchouckball competitions. Aton sila kilalahon sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga.